Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Las 5:17 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule, ang pinagkabayo kag pinagkaepektibo. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Las 5:18. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 5:18 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lawat mayong hapon na naman. Yari kita sa ika-3 nga Martes ang ika-8 nga bulan sa nga tuig 2020. Action Reports Afternoon Edition. Inyo ka-aksyon na Marlon Herboya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa ilawan tayo sige na mga balita rapat na ito sila tutukan. Bacolod may dugang nga molecular laboratory para sa COVID-19. Philippine Red Cross sa molecular laboratory nga ginbuksan formal sa mga adlaw. Dungan man sa blessing kag inaugurasyon. Mga opisyal sa Bacolod kag Negros Occidental nagsaksi sa aktibidad. Gawin ang laksyon isa lamang sa mga nagtambong. Laboratorio sarang nga makapatigayon ni sa nga 2,000 ka mga RT-PCR test sa kada adlaw. Pagi sa extraction machine plus may ara pa units sang Sunshore RT-PCR machine. Dugang nga laboratorio kabay nga hindi na magpadugang pa sa mga maga-positibo. Pangamayuon naton nga ang tanan nga test ang resulta mag-negatibo.
Ang isa dari ka pamangkot mga kaaksyon kon bala may ikasarang pa ang ato sa gobyerno sa lokal. Sunod man kon probinsya sa paggasto sa pagtest gamit ang test kits nga ang bili sang kada isa hindi basta-basta. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang pag-uyog kag pagtayog bangon sa mabaskog nga linog, trahedyang nakakulbaan man sa tanan. Ang linog, aga pa sang banwa kay nasang tumayog ang 6.5. Tubtob sa record nga 6.6 gid gali. Magnitude ang record. Sentro sang pagtayog, nabagat na nakatundan southwest sang banwa sang Kataingan, probinsya sang Masbate. Ang kunog-kunog uyog o kuntayog na batsagan man sa surad sang Bago kag Sipalay diri sa Negros Occidental. Apang mga Negrosanon ginbugayan bangod wala man sang ginbiling nga dako nga kahalitan sa propiedad man o kon kabuhi sa mga tawo. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Negros Occidental Governor Lacson may pasalamat kay Dr. Lobaton. Pasalamat sa ginhatag nga serbisyo sa Negros Occidental. Ang pasalamat bangod sa pagbulig sa iya sa sulod sang pilaman katuig. Sugod sang pagkabisi gobernador pa lamang, tubtob nga nangin amay sang probinsya. Si Lacson nagkumpirmar sa mga hapon nga nag-resign na gidman ang ayasa nga Chief of Staff. Ay isa sa mga executive assistant sa Kapitolyo, Dr. Jonathan Lobaton, Dr. in Public Administration, ang nag-uyat man sang isa ka signifikante nga posisyon subong nga pag-away sang probinsya sa COVID-19. Ang pamuno sang Provincial Incident Management Team, sino ang mabulos kay Lobaton sa ginbakante nga puwesto. Abangan! Una sa balita, una sa aksyon. Samtang killing capital, murder capital, liwat na naman nga tumuhaw kag tumibsok sa pensar sa mga Bacolenyo kasunod sa krimen nga pagtiro patay sa isa ka babayi. Manurudlo ni sa teacher, political activist kag human rights defender sa Isla Sang Negros, si Sara Riboton Alvarez kagab ilamang. May miyuran na bala sa investigasyon sang mga kapulisan. Ano ang pinakarason kung kung ano nga grupo naghimo sa ning krimen? Basi malakip na naman ini sa listahan balahaw sa mga kaso nga pagpatay diri sa Bacolod nga subong, wala lamang nagakatulog kundi daw nagakatunaw na. Ining kaso nga pagpatay sa Bacolod, krimen nga murder sa Bacolod, maisipan pabalayhan. Kung naton balikan kag isa-isahon makaakson sa listahan, basi maubos lang ang minutos ang sari nga panatuntunan, kag hindi ta maubos ang pag-isip la. Ano na bala natabo sa ato sa syudad man? Bisan pa nga may pandemya sa mga pangatubang ato sa probinsya kag syudad, hindi mapunggan kag ara gihapon niya naga tangibabaw ang krimen nga pagpatay sa aton sa nga syudad. Di ko naisip-isipon naton daw tinabugos na makaakson ang kaso sang pagpatay, pero tinuig nang nagligad ang Bacolod noon daw wala gid sa nabatian nga may kaso nga naresolbar, di bla? Narakpan ang taluthang o kon sa likod sang krimen, napasakaan sang kaso kada priso, mayara bala kon wala. Ang kalabanan gasiling nga wala. Kalabanan nga Bacolod noon mangkutan, di bala? Hindi man pwede nga pawayan na lamang nato ni nga amo ni sitwasyon sa ato sa nga syudad. Mga opisyal nato sa gobyerno, mga otoridad nato ya kuntande, amo ning ginasaligan para mahagad hatagan hustisya ang pamilya sa mga ginpamatay nga persona. Kabay pa nga hindi matabo ang ginagkabalakan sa Bacolod noon nga ang syudad base sa ulihigid. Madayon ba lang pagkilala o hindi man kay klaen matian magamoning plastada ni? Man sa iban nga nasyon mayara sang ginakilala mo nga murder capital nga lugar sila. Isurog-surog nga mga kaso ni ho. Nga katabo doon kag ang kalabanan mga kaaksyon
Dumduman nyo man agoro ko na dalag ko ang makrimen nga pagpatay diri sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita nasyonal, ang Panday nagpositibo sa COVID-19. Sino ganing Panday sa pelikula? Ang pinaka-latest ba lang Panday? Si Senador Bong Revilla Jr. Tapikan sa COVID-19, no? Gindala sa ospital matapos matapikan sa COVID-19 ang asawang aktres nga si Lani Mercado Revilla. Alas 4:15 subong lamang nga hapon nag-anunsyo, nag-post maka-aksyon sa publiko. Kung nanong kahimtangan sa iyang siningabana, si Senador Bong sandig sa resulta sang x-ray nga ginkuha sa iya, nag-develop sang pneumonia. Uy, kadelikado ni. No, basta may pneumonia, kagtapikan ka sang COVID-19. Aghambal ni Lani, hindi na masarangan ang simple lang nga isolation facility, kundi importante kag kinahanglan nga dalon sa ospital ining si Senador Bong Revilla. Ang asawa nga si Lani, nanawagan na lamang sang pagpangamuyo, nanawagan sang bulig sang publiko mga sumalakdag ni Senador Bong. Buligan pangamuyo na inisang makaluwas sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang kahalitan sang 6.6 magnitude nga linog sa Masbate, 36 ka mga tao pilason, simentado nga dalan naglitik. Kag building nagkulaps. Suno ni sa Philippine Red Cross. Ang pinakamasakit diri pamatian bagod may isa ang napatay. Isa ka retired police senior superintendent napatay matapos magkulaps ang iya sining nga ginatineran nga balay. Ang balita pagid nga si Presidente Rodrigo Duterte, posible nga magkadto sa lugar nga nahalitan sa sining linog sa Masbate. Si Harry Roque nga spokesperson sang presidente, nagsaling nga may bulig na nga ginahanda ipadala ang Malacanang sa mga tao apektado. Ining linog ni Patis Bicol kag diri sa Visayas, bisan sa Quezon ang pagtayog niya na batsaganon. Una sa balita, una sa aksyon. 5:27 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ini sa gihapon mayong tiyempo diri sa syudad sa Bacolod. Nagatupa ang ulan. Uso subong ang flu. Tutuod ya nga flu ha. Hindi kay flu pigado nga way unod bulsa kag wallet la. Kundi flu gid ya. Damo subong ka siliburo. Damo subong ang nagakatarro. Gani doble extra kapag halong lang. Sa inyo sa nga ikayong lawas. Arin ang patrol ato ni Balaon na ng observation kag traffic report sa patrol with Action Jan. Action Jan. Mayong hapon please Kevin. Patrol Action Mar live naka-report diri sa Tubang sa Bacolod South Service Terminal sining hapon nakabig diri. Alay tumodet kita mga sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Kung ato maobserbaran, medyo maulano ng panahon sa palibot sa syudad sining materion naggulo-ulaw na gidman ang ulan o galing hapon nagaporma ang galom sa kalangitan mga kalson hindi nato mapredik kung ano oras naman ini nga magbuo ang madamol nga ulan kay nagapabilin sa gihapon na ang pertikadamol gid kung makita naton diri sa may baybayon nga area sa syudad sang Bacolod. Kung sa maulano nga panahon, damo nagasiling di makaapekto sa sitwasyon sang dalaga sa trapiko kag aton mismo na obserbaran. Mga kaakson paglabot naton sa area naman ang Dalan Gonzaga Extension Lopez Haina kabig diri nga moderate to heavy to heavy ang traffic situation. Sa kamapatimaan diri mga kaakson kumugin patay na ang traffic light sagod nga mas makitaan sa mga traffic enforcers pag sila na lang ang magbando sa dalagan sa trapiko ng bulyada sa mga salakyan sining hapon perte nagid kabugat mga kaakson especially ang mga salakyan nga gikan dikto naman sa may Bangga Patso drabla sa may ginsangan dalang Burgos Lopez Haina mga kaakson perte klabas ang pila sa mga salakyan no halin north pero diri south ang direksyon ng iba naga left turn abi paliko diri sa may Gonzaga Extension duway ka kaubos pila sa mga salakyan gikan sa north sector. Masalakyan naman nga gikan diri magkaakson sa may nakatuntan padulong na sidlangan. Balabalaba ang pila sining hapon. Kabig diri moderate to heavy ang traffic situation man. Diri sa area magkaakson sa Gonzaga Extension. Sabi na ang mga salakyan nga gikan sa may Sarina Heights sa nagrabay. Kung ikaw nakabalos ang mga lulutsan diri sa area sang takuling magkaakson, mabalaan mo nga pwede kikitaw na karabay kini sa may Sarina Heights subdivision. Mula sa totalan nga mga kaakson, o hindi ka mo mag-suprer, so moderate to heavy,
traffic situation paglabot diri sa area sang Libertad Extension dira sa Tubang blas ang BPI. Amo nalulutsan la mga kaaksyon padulong sa may Lopez Haina. Imo kamo tara makalabay paglabot pa lang sa ginsang-an sang Hernais Extension Takuling Road. Diretso nyo na lang na ang Tubang blas ang backup 6. Pag diretso nyo, magalabay ka mo dira sa main road sang Sarina Heights Subdivision. Then diretso mga kaaksyon ang kapunta dira amo na ang Gonzaga Extension. Kung ang inyong ruta padulong diri Plaza Publica, may mo ka mo maka-left turn para makalabot ka mo diri sa mong ginalinan bago ginamang sa may Gonzaga Extension Lopez Haina. Pwede ka mo ka-right turn mga kaaksyon paglabot nyo dira sa may Gonzaga Lopez Haina para hindi ka mo mag-diretso sa may Banga Patso. Kung inyo naman yung ruta sa nasiling na gayna, kung diretso sa may downtown area, diretso ano lang na ang Gonzaga Street mga kaaksyon para kalabot ka mo sa may Dalan, Lacson. Kalabot rin natin sa area naman sa Burgos, Lolo Pesayna, karon nga po nakabig diri lamang light to moderate, to moderate sitwasyon sang dalagan sang trapiko. Nagagana ang traffic lights, ang traffic enforcer nag-on standby man diri para sigano karon nga maglubugat ganing traffic situation at sa gilayon nga makalukar aton nga mga otoridad. Kay base sa pinagkauling nga monitoring sa Bacolod Traffic Authority Office, area sa Burgos Circumferential Road ang nagasuprer moderate to heavy to heavy kung kaisa may mga chances naga-bumper to bumper ang traffic situation, especially kung ang ruta ni mo halin sa may Burgos durong dikto sa ginsang-an sa Burgos Circumferential Road mga kaaksyon. Ang rason sila diri bangod nga nagulan Kadua mga kaakson, damo nagapinauli, Martes ang hapon. Kasi ni oras ang takna konseriin, nagapinauli ang mga trabahante, nga gikan man sila tagsa, mga ginatrabahuan mga kaakson. Lauman na, mabulubugat nga trapiko, abot ras na Burgos Circumferential Road, ilabi na ako na yung mga seksyon, papauli ikaw, dito sa nasidlangan nga bahin sang surad, it's either Portson Town o kung Estefania, Alangilan, Granada, o kung Vista Alagriman nga padulungan ni mo mga kaakson. Naman niya sa may banggal ko, repektado man bangod sa kabugaton sa dalaga sa trapiko sa area sang Burgos Circumferential Road, moderate heavy ang traffic situation, tugangan pagid nga may padyapo na tapos bilang kitutanay ang konstruksyon sang dalanon matubang sang BIR mga kaakson. Ang dalan Araneta sining hapon as usual makabig lamang diri light to moderate ang traffic situation, hindi na problema kung dalaga sa trapiko pagabalan except na gid lamang kamo mga kaakson ang magalabay at tubango ko sa may Golden Field sining hapon makabig diri nga moderate heavy ang traffic situation, pero no problema okay may traffic enforcer man na naka-standby dira kagamuning nagabulig kagul mamentinara nga plastado systematic ang dalagan sa trapiko mga kaakson. So para wala pinagsitwasyon sa palibot sa surad sa Bacolod kung dalagan sa trapiko at pagabalan aton panomdom sa mga pasahero suksok gid face shield kung hindi ka mo madakpan kaya hindi ka mo matikitan sa ato naman ng otoridad mga kaakson, hindi ka mo mamutahan para sa proteksyon sa kalawasan medyo malain ang tempo sa libot sang surad sang Bacolod. Nga dalagan sa trapiko ang sigihapon man Bugos kinadulong sa inyo. Taglibot sa Bacolod Action Son Diaz, una sa bato na sa Action sa Bacolod Action Radio. Southern Plus Gold. Ako gali si Maya. May ciscus ovary. Okay, sa gaboritor naman sa ato sa ring live stream sa siring maulanon nga tiyempo dari sa Bacolod. Kamusta naman aton sa ring maka-action outside Bacolod? Tiyempo dara subong. Ara si Elizabeth Malaka Gamala. Good afternoon, Action Mar. Monitor sa program, especially to Malaka family. Keep safe, God bless. Salamat. Trig si Ibosyo. Arama si Christine Hinovea. Trig si Ibosyo nga monitor ko di. Salamat. Ara si Marlene Grace Bosayong Remada, Batsmate naton Alex Fuentes. Mayong hapon si Action Mar kag Happy Tuesday sa imo. Salamat.
Barbarian Sukita, Akson Marlon, maayong hapon, langda. Greet ko lang, galit tanan-tanan nga taga Banwas ang Kandorig, tanan-tanan nga taga MSE, Bacolod staff, halin kay Barbarian. Si Alex Fuentes, salamat ka Kasata, Remo Cervella, Rafael Caceres, Honorato Paglumutan, approve, salamat. Jocelyn Liboon, Dispoho, good afternoon. Akson Marlon, salamat man. Rodolfo Montaño, dara sa Barangay Tangob. Helen Huasna, mayong hapon Akson Marlon. Alex Fuentes, Ambalya, mayong hapon si Akson Mar. Happy Tuesday, sir. Be safe. Edith Diosi watching from Barangay E. Lopez, Silay City, Negros Occidental. God bless. Jocelyn Calabaan, mayong hapon Akson Marlon. Akson Radyo Bacolod. Nori Tahunis, good PM. Rafael Caceres, Ambalya, Akson Mar, ginatamyo ko lang. Sane Vergara, Charity Isidto Vergara, Jenks kag Bryna Vergara, si Bembo kag Virgie Vergara, Ace kag Tisoy Luzada, Judith Tibar, Sylvia Villarde, nga monitor subong sa Escalante, Negros Occidental, Ruth Kozawa, good PM Sir Marlon, watching from Tokyo, Japan, o sa mga taga Japan, thank you. Olive Parado Gargaritano, mayong hapon sa Marlon, monitor lang ko ni Permea. Mayong hapon sa taran-taran, God bless and keep safe. Romel JP, mayong hapon, Akson Marlon, monitor lang ko through FB Live. Salamat gid sa balita, update sa Bacolod. Keep safe, everyone. Si Heaven, si Parita Benito Salbibia. Good afternoon ko nung habal ni Heaven. Ernesto Regazzo, good PM Akson Marlon, salamat. Jose Mong Caltorilla, good PM Akson Marlon, monitor lang mi. Raman si Jonah May Estrella Balsomo, o dara sa may Banwa gali sa Isabela, no? Kenday Jonah May. Evelyn Di Pumusero, mayang hapon Akson Marlon, keep safe. Salamat kid. Martin Aliling, magandang hapon po, watching from Imos, Cavite. Arama si Rose Guevara, good afternoon. Good PM Akson Marlon, monitor lang ko permi sa program mo diri sa Alabang Muntinlupa City. Keep safe everyone, God bless. Si Andrio Huelar, good afternoon people of Negros Island and Action Radio. Daw hindi naintindihan ang komento sa mga tao, pero ang Diyos lang ang nakabalosang kabaturan. Halong lang ang isa kag-isa, God bless sa aton taran-taran. Halin kay Andrio Huelar. Si Allen Transporto, good PM, happy anniversary. Monitor si Toto Allen. Allen sa Masville, Barangay Cubay, monitor man ng mga angels ko, si AJ Joy, Len, always monitor Akson Marlon. Damol ulan di sa La Carlota City. Grabe man ulan to sa La Carlota City. Halo nga. LM Mohar, salamat. Si Chirek, Eric Rojo, Asyado, mayong hapon. Monitor ged ko, monitor Quezon City, Metro Manila. Tamyaw ko lang family Asyado Rojo, magdato kanyada kag hililang. Hinobay magsiko mula si kag Kunaran family. Thank you very much, Akson Marlon. Salamat. Stephen Kabutan, mayong hapon ka Akson Marlon, watching live sa Norzigaray, Bulacan. Okay. Liza Joy, Ilon Amoroso, good afternoon. Thank you, 538.
5:40 ya uno ini nga bahin dala sa aton sa kaalwan sang Ibalon tara detalye sa nga balita halin sa Bacolod City Hall, may ara sang virtual session. Ang sangguni ang palungsod sa Bacolod, virtual naman ang usos bong kay para nga malikawan ang social kag kon malikawan ang pag linapitay bla sa mga taos bong bagon man sang nagadama nga kaso sa local transmission diri sa Bacolod. Ti ang SP sa Bacolod may virtual session mag-umpisa na buwas nga adlaw. Detalye sa balita sa Bacolod City Hall with Axon Dale Salazar. Axon Dale, may hapon bis kabin. Action Mar starting tomorrow mangin virtual na ang pagpatigayon sang regular session sang sangguniang panglungsod diri sa may syudad sang Bacolod o Sarmana ang Zoom application na Action Mar. Amo ni pinakaunang virtual nga regular session sang SP umpisa nga natabo ining COVID-19 pandemic. Action Mar sa tuyo nga hindi na kinahanglan nga mag-report physically no ang mga SP members sa Bacolod Government Center Session Hall para magtambong no kag talakayon ang mga importante nga agenda diri sa may syudad. Action Mar pahayag ni Vice Mayor Elcid Familiarana ang tanan naman nga pagatalakayon nga topics o kon agenda ang igapadala no through email sa mga konsehal. Action Mar kun madumduman una gin confirm ni City Councilor Ana Marie Palermo nga mayara sa Action Mar sang isa ka staff although hindi siya assigned sa office ni Councilor Palermo ara siya sa field. Action Mar nga nag-positive sa COVID-19. And 2 weeks ago, may haraman sang isa ka empleyado nga assigned sa Public Affairs and Assistance Division o KONPAAD nga nakakadto sa Session Hall. Action Mar. Although ang vital sa pamilyaran, wala man sang close contact nga natabo sa nagpositibo sa COVID-19. Rason nga wala dapat sang kabalakan na ang publiko. Amoy ni mga rason. Action Mar kun nga magapatigay na virtually no ining mga SP members sang ila sini nga session umpisa buwas nga daw. So kay vital sa pamilyaran may napatigayon na nga dry run kag kung technical nga aspeto ang paghambalana hapos lang sunod sa iya ang ila sini nga pagtalakay sa mga agenda no pusara ang Zoom nga application. Aring tingog ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Pero ang manners ang session naton this week, Vice. Zoom session na kami tomorrow. Oo. Amo na siyang first nga ma-Zoom ka mo. Yes. Last week, saan nag-lockdown ang NGC? Wala kami na session. Okay. Kaya wala ko pero at ma-orient ang mga TAs. Oo. Ang Zoom, kagalo kami mga ibantang members. Oo. So, dito doon. Pwede, ang isa to ka empleyado, lagatan ba ito session sa 2 weeks ago mo? Oo. But then tomorrow, mga 14 days. May nagsulot, pero in a distance. Action Mar na batihan na ang presiding officer si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. So gina-expect no nga mangin na kompleto ang attendance sa mga konsehal since kung narabalan sila sa mga balay, pwede sila sa gihapon nga maka-attend sang regular session sang sangguniang panglungsod. Update ka balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat sa report ni Axon Dale Salazar. Online ginatawag online session apagay sa virtual Zoom via Zoom. Ibisan diin ka na basta mag-login ka lang makasunod ka sa Zoom mga ka-aksyon, istoryahan na ka mo. Bayo lang kundi magbisyo lang signal sa Zoom, magbisyo gani mga ka-aksyon, di mautod gani sa communication.
Way galing choice dapat patigayunon ang session nga may importante nga mga agenda na nga dapat talakayon. Ang mga Pinoy mahiligin magkape sa aga sapon kon kaysa tubtob pagani maggabi. Ako si Adrian. Nga okay, balik kita sa pag-acknowledge sa ato sa Riga Monitor sa live stream. Thank you, Gid. Si Lisa Joy, Elon Amoroso, good afternoon. Si Jen Oasis, sir, good afternoon. Axo Marlon, Monitor, salamat. Franco Villanueva Osorio, mayong hapon man. Dens Liboon Nemendio, hello, good PM, watching and listening from Kawit, Cavite. Oy, sa mga taga Kawit, Cavite. Sherilyn Oro Javier, good evening. Axel Marlon watching live. Keep safe and God bless. Salamat, kid. Si Manang Gio Salanga, Gamonitor man. Si Philip Alosgay, thank you. Nids Abitong, good afternoon, Sir Marlon. Happy anniversary sa Action Radio. Keep on watching from Hong Kong. No, anniversary namon sang yesterday, no, August 17. Laiden Navarrete, good afternoon, Axel Marlon. Salamat. Alex Fuentes, salamat gid si Sir Mar. Salamat man, Alex. Suki niya si Alex Gidway niya absent. Amo man si Trixie Ebosyo, no? Mayo sakyon ko na jeep puro naka facial kag mask. Mayo nasakyan ko nga jeep puro naka facial kag naka mask. Tamo na sa, no? Kay basi ko ng driver bla mabalikan man kag majakpatan da sa mga nagapanakop bala. No face mask, no face shield, no ride. Amo nang policy subong, no? Medyo solo sakripisyo, medyo uluantos lang jutay, tubtob nga mahagad-hagan ni ang halit sang COVID-19 sa aton taran. Salamat, Gid. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na
mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Palang luya, kag may high blood pa kamo gidabat sa mga kaaksyon. Ganarekomendar ganato sa masami ang alas 5:55 balikan tang ato sa nga patrol with Aksyon Jan Diaz sa Italy sa natipon nila nga balita. Aksyon Jan, sa balik ka report please come in. Sumo
Sugod karon nga adlaw Action Mar, Agosto 18, ginpatuman sang Department of Trade and Industry o kung DTI Negros Occidental ang work from home scheme. Inibilang kabahin sang ilan naman nga comprehensive kag general health protocol measures na good nga malikawan ang paglapta o kung may matapikan dira based ang COVID-19 nga balatian. So sa atong interview kay Ma'am Rachel Nofable, ang provincial head sang DTI Negros Occidental, tinutuyo sang sili nga mando nga masiguro nga dira sa area o kung sa opisina sang DTI wala sa may malapnan sang COVID-19. Pero rason kon nga sila magapatigayon sa general disinfection. Dugang paglinofable, aminado dring ila siya nga damo gid man ang masamay nagapadulong dira sila lugar nagatransaksyon kaya pila abi ka mga personal nga mga mga transaksyon na more sa tatapan rason kon nga kinahanglan siguro nila anay nga maliguhan ang lugar kag makapatigay o kung matinduan ang paglinofable wala labot abi sa ila dira talatapan may mga kaiping pagid nga mga departamento kun opisina nga yara dira man mismo na hamtang sa ila nga building. Pero ginto siguro din ng Fable nga magapadayon sa gihapon o kung magapadayon sa gihapon ang ila naman nga serbisyo sa mga publiko Action Mar kapag mahimo lamang sila nga makatawag sa mga telepono nga ila naman nga paskil. Una diri mahimo nga magka-transact via website sang DTI ang may kung magapadayon na bisang business name registration kag business name renewal. So magabisita lamang sila sa website sang DTI amo ni ang dnrs.dti.gov.ph para sa mga request kag urgent concern nga kung sa di mahimo sila maka-email o kung mahimo man sila makatawag maka-aksyon dira naman sa opisina abi sa DTI. Inamakitaan sa official Facebook page sa Action Radio Bacolod pero sa aton nga mga ka-aksyon mahimo sila makatawag sa 0917 626 3407. Yan si Rachel Nofable. Ano lang sanitation sa office. Okay. So meaning ma'am, paano ma'am ang mga transactions ma'am? May aming panghatag ang mga number, they can call sa staff, i-assist ng gyapon sila. Kung anong mga kinanglan nila. Okay. Ang business name registration, so pwede na siya online. Okay. So, online register na sila ang tagpamuno sa DTI Negros Occidental. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sunod na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat Action John Diaz sa patrol. Kon pinakabag-o kag pinaka-epektibo naman nga herbal supplement, cleansing, nourishing, balancing, wala si iban kundi Talipos-poson sa ato sa dipa-acknowledge so si Merly Dulido Magallanes mayong hapon, si Jenny Solgon mayong hapon, si Rose Guevara Hambal ni Rose Guevara pawala-wala ang signal at boses mo Action Sir Marlon. May portion gid man nga nakamute no? May portion mga ka-action nga why kita sang audio sa Facebook Live pero mabatian na iya sa monitor ninyo sa AM nga radio. Chindi naman ka muna kung anong rason sana, no? Labi na kung nag-endorse kita mag-action. No? Lain sa FB, sa radio yung nga monitor, sige-sige niya, why niya pundo-pundo nga to sa nga audio, okay? Salamat Rose Guevara. May portion nga nakamute. May aranada mabasahan ka mo, okay? Si Acer J, okay, based dalom dio. Acer Estel Humilier, keep safe. Imbong Jocampo, Kabidis Maaw, Eddie Ricafort, ang OTTG Christian Taxi. Impunto alas 6, Action Reports after edition, magabalik na naman buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition, upod kay Action.
ang defensor. Karon ha, hibati ay kita sa Action Night Patrol las 9:30 tubto alas 11 sang gabi. Ako naman, Action na Marlon Hedovaya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio!